Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagbusisi, pangani kag pagpanghinas naton sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Kag ini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sining ation, pasalamat ako mga kauturan nga ang akon nga partner subong wala sang liwan kundi ang aton Dean sa School of Theology diri sa CPAC, wala sing iban kundi si Pastor Vic Montaño. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw man ka, Pastor Tomado. Yes, ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Pastor, sa hindi pa naton talakayon ang aton nga pagtuon, aton anay ipasalamatan ang aton mga katauhan, mga partners naton sa likod sang kamera, si Engineer Linatan, si Sir Elberry Tapaya, Sir Ayan Banjula, kag bisan pa si Stephanie Lorieso. Salamat gid sini sa ila nga pagsuportar sining aton nga programa ang Pagtuon Subong. Kag aton man ginatamyaw sa masunson ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, aton mga kauturan dira sa Southern Mindanao, sa may Sultan Kudarat, sa South Cotabato, North Cotabato, sa Sarangani Province, sa may Maguindanao, kag sa General Santos City, Coronadal City. Aton mga kauturan dira sa Masbati, sa may Palawan, sa may Romblon, kag aton mga kauturan, Pastor, sa bilog nga kalibutan. Dira sa may Malaysia, sa Indonesia, sa Singapore, sa may Thailand, sa Taiwan, sa may Burma, sa may Myanmar, bisan para sa Brunei, kag aton mga kauturan sa Europa, sa Amerika, kag sa Australia, sa New Zealand. Pasalamat kami mga kaabyanan, mga kauturan sa inyo nga pagsuporta sining aton programa ang Pagtuon Subong nga ginadala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa CPAC Church. Gani, Pastor, ari na kita sa ikaduhang eleksyon. Sang aton nga bag-o nga trimestry ining first quarter of the year 2019. Kag ini para sa Enero 5 tubtob Enero 12. Ang title, Pastor, Upod sa mga lampara. Yes, among the lampstand. Kag hindi pa kita mga kauturan magbasa sa aton sadsaran nga teksto nga pagabasaw ni Pastor Montaño. Aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Langit nun kag maluluyo namon nga amay. Ginatugyan namon sa imo ining amon pagtuon sa sinigin nga tion. Tagay kami sang kaalam, ipa-insindiha kami, pasabta kami sang mga sekreto kag mga importante nga mga butang sining amon leksyon sa sini nga semana. Salamat gid nga ang balaan nga espiritu magapahangop sa amon. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ang sadsaran nga teksto akong pagabasahon, makita ini sa Bugna Kapitulo 2, versikulo 7. Ang may idulungog, magpamati siya sang ginsiling, sang espiritu, sang mga iglesia. Ang nagadaog, pakaunon ko sang kahoy sa kabuhi, ngayara sa sulod sang paraiso sang Dios. Salamat, Pastor, kabay pa ang Diyos, magapakamayo sang aton nga pagtuon pinagi sa sadsaran naton nga teksto. Pastor, sa aton nga introduction, kaupod man ni Juan Revelador kag bisan pa ang nagsulat sang Salmo. May ara nga dako bala, Pastor, nga daw hindi nila mahangpan. Kag bisan pa subong sa aton man gani nga sa diri sa kalibutan ang mga wicked, ang mga malauton, daw nagaprosper, daw nga dilanto ang pangabuhi nila, damo ila kwarta, nami ila pangabuhi. Pero ato yung mga matutom, kung isa mo pang pigado, amo pa ang ara sa very challenging ang pangabuhi. May mga problema, may ano na lang nga sila yung matutom. Pero ang hindi yung mga matutom nga daw, bawala lang sa ilang pagpinabuhi, amo pang damo kwarta.
na amo pa ang damo sang salakyan, damo sang pagkabutang, kag daw sila mo daw matawhay ang ila pangunahuna. Yes, ang ila nga mga pagsinaryo. And that's also the situation, Pastor, ni Juan Bautista, ni Juan Revelador. Nga out of his faithfulness, ginpriso siya, kagindala dito sa isla sang Patmos. Yes, Pastor. Anong imo dira nga mahambal kag masiling sina nga klase sang punto? Well, isa ni ka facts ang kinabuhi isang Kristohanon nga ang Biblia nagahambal man, in this world you have many tribulations. Yes. Damo gid kita nga mga Kristohanon sa problema, but ang ginhambal sang atong Ginoo, be of good cheer, I have overcome the world. So dawato naton ining mga experience naton sa kinabuhi, the fact nga ang atong Ginoong Hesus nga tag-iya gani isang universo, nag-antos man, kaupod man sang iya nga mga pinili nga mga katawhan, but silingon nga ini nga experience manginhimo nga common nga experience man sa aton nga kinabuhi sa nga kalibutan. Okay, Pastor. Salamat sina. Kagamo na, Pastor, ang naghatag sa kay Juan sang dako nga paglaom. Nga out of his tribulation, out of his experiences, being a faithful servant of God, ginpadala siya sa Patmos. Kag didto gingamit sang Ginoo ina nga sitwasyon to tell him, to reveal to him what will happen. Ano ang palaabuton sa sunod nga mga panagon. So, nagwa ini, Pastor, ang libro sang bugna. Sa Cebuano, Pindayag, sa Tagalog, Apocalypse, sa English, Revelation. Kag, sang ligad nga simana, Pastor, ang ako nupod si Pastor Aragon, aton gin-emphasize nga ang sentro sang book of Revelation is about Jesus. About the life of Christ, the work of Christ, the death of Christ, the resurrection of Christ, and the ministry of Christ in the heavenly sanctuary sa subong nga panahon. And then it is culminated for sa iya nga literal second coming. Sakto na Pastor Tomado. Actually ang title dira nagahambal siya sa The Revelation of Christ, of Christ. Either duha ka butang ang kahulugan sini, it is a revelation, is either a revelation coming from Christ, or it is a revelation about Christ. So, nagapati sina. Yes. Okay. Kadto kita, Pastor, sa last Sunday nga leksyon naton. On Patmos. Yes. Sa nagligad nga simana, kanami isang puntong ginatig ni Pastor Aragon. Nga, kita lang nga mga Kristohanon, kung may mga problema kita kung kaisa, himuon ta idiom, himuon ta nga expression, bodo sa Patmos ako. Ang Patmos ang kinabuhi ko. Yes, what is Patmos, Pastor? Ang gani na daw idiom na siya nga kung mga ara ka sa Patmos, ara ka sa problema. Kaya daw kaangay lang sa mode ining Patmos, Pastor, kaangay ini sang modern Alcatraz ba ng Isaka Island sa Amerika nga sa diin atong mga prisyonero nila dito na ginapangbanis. Daw kaangay mo na sa sina nga sitwasyon, Pastor. Wag maghambal ta Patmos, it is a place of suffering, isa ka existential nga realidad nga deprivation bala mo na siya. May problema kid. May problema. So amo ni ang Patmos. Amo na Patmos, but it turns out to be a blessing, Pastor, kay napadayag na reveal sang Ginoo sa kay Juan kung anong matabo sa ulihi. Labi sa katawhan sa Dios. Okay. Pastor, nadala si Juan Revelador sa Patmos, sa isla sang Patmos. Ining Patmos, literal gini siya. Okay, sa ligad nga simana, ang aton introduction, the general role of studying Revelation is symbolic. Unless nga literal ang emphasis. Pero majority of that is really symbolic. Pero ang Patmos, Pastor, this is not symbolic. This is a literal island. Ang size, actually ang size na 10 miles length, okay. And then 6 miles ang width niya. Dako magali, Pastor. Kung masiling ka nga 10 miles, mga 15 kilometros. Lawig magali. Yawan makalakat. Kalakat na. Barren na siya nga place. Ay gid sang tatanong ano gid. I had the privilege of visiting this island, Pastor. I will tell you some more about that later on. Okay, samtang kita nagapadayon. Okay. So, ang another point pagid, Pastor, nga si Juan
ginpadala as criminal. He was really judged, he was pronounced, he was already convicted of being a criminal. That's why ginpadala siya dito. Pastor, ginbanish siya dito. Ginbanish siya. Kay una sa tanan, gikondinar siya nga di tagbong siya sa boiling quadron bala. So miraculously nabuhi si Juan, nabuhi si wala siya si Juan gani kumpatyon paliwat sang kuan sang otoridad daw may ara na bala sang nabuda pa na sila daw mahimo bala nga daw tabu na sa ila na siya. So amo na lang para ma-confine na lang si Juan, di na makapangwali, butang na lang siya dito sa kay ginigin man mapugngan mo kay bisan ka matayon siya basi mahuyaan pa sila hindi patay. Amo na nga dito na lang siya gibutang, gi-confine na lang siya dito para hindi na lang magwa ang ano niya, ministry niya sa island na lang. Maayo man ng sa kuan, maayo man nga strategiya. Stress ang mga Romanhon. Pastor, ang Patmos is a symbol of isolation, a symbol of separation, a symbol of struggle, a symbol of poverty. Pero Pastor, on the other side, Patmos is also a gateway to heaven. Nga dito man ginabrihan sang Ginoo sa Patmos sa kay Juan Revelador ang langit. Nga nakita iya ang langit nga open sa iya. And it was on the Lord's Day. On the Lord's Day. Amo nang kanami. Ang grasya sang Ginoo ara. Hindi gid ma-contain ang grasya sang Ginoo. Gani ang punto, Pastor, sa aton mga kauturan. Nga mga kauturan, matuod masakit kung ara kita, Pastor, sa problema. Ara kita sa mga kalilisdan. But nevertheless, that is also the opportunity of Christ. Out of man's extremities is God's opportunities. Hindi ko ginaprimi malintan nga klase sang saying. Out of man's extremities, ang hindi na bala mahimo sang tao, amo na ang oportunidad sang Ginoo. That's why si Daniel, Pastor, amo man na experience niya. Ginhaboy sa leon, way man siya ginkaon. Ang tatlo niya ka mga abyan nga ginhaboy sa horno, sang kalayo, wala man maano. Revelation sang Ginoo. Si Elijah amo man nang nago dito sa book of Shirit. Ti ginpakaon man siya sang kuan. So amo man ni ang Patmos, Pastor. This is it was an opportunity for God to reveal to John kag para sa aton subong in the future generation until us today kung paano ang Ginoo tatap sa iyang mga katawhan, kag kung paano ang Ginoo redeem kag hatag sang padya sa mga katawhan niya nga mga matutom nga nagaalagad sa iya. Hindi ko man malipatan, Pastor, ang kanta bala nga footprints in the sun. Nga out of our nakita iya nga isa na lang cassette sang footprints ang mga kwan. So kanami sina nga illustration. Question niya ang Ginoo nga Lord during the troublous times of his life. There's only one set of footprints. Where are you, Lord? And then anong sabat sa it was then that I carry you. So siya kabalon bangod sa pagkamatutom sa God is really faithful. He will help us in our adverse circumstances. And that is Patmos, Pastor. Okay, kadto kita sa aton Monday nga leksyon. On the Lord's Day. Yes. Na ini, Pastor, as what we have discussed, most of the revelation is symbolical. Pero it is really a literal Lord's Day. It was the 7th day of the Sabbath. Pastor, may idea ka, because a lot of Christians, may mga iba nga Christians, nga ila gina-equate ang Lord's Day as Sunday. Amo nang ilang pagpati. Actually, may mga grupo sa mga Kristiyano nga nagapati nga ining Lord's Day refers to Sunday. Sunday na siya. Apang kung aton tanon ang mga ebidensya sa ni Pastor, actually ang mga ebidensya nga gingamit nila ito right after the book of Revelation. So later part na ni ang mga evidences that the Lord's Day is equated to Sunday. But we have enough evidence sa Biblia nga ining Lord's Day refers to the Sabbath day. And we have here several instances that this is Sabbath day.
because in Exodus 20:10 nagahambal siya sang seventh day is the Sabbath of the Lord, that is Curio, and the word curious, okay, that's the Lord's day, and then ining seventh day as my Sabbath, data sabata mo, Exodus 31:12, ining Yahweh calls sa Sabbath my holy day. Kag ang pinaka-importante gid ani ari diri sa Mateo 12:8, Marcos 2:27, Lucas 6:5 nga nagahambal, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. So it's according sa Greek, curious to Sabbath to. Iya gid ni sa Dios. So biblically the evidence is a very strong nga it refers to the seventh day. When John said, I am on the Lord's day, yes, it was referring to the seventh day Sabbath. Hindi sa mga bag-o subong nga mga theological inang claim nila nga ini Sabbath, Domingo Sunday, no. Actually isa lang ni dira lang siya only occurrence ni once lang among tawag ng hapax legomenon ni siya mo. Isa ni ka phenomena sa Biblia nga once gani isa lang ka beses mangita ka gid sang ebidensya kun diin mo ni kuwaon. But the best evidence makit-an gid na pastor ang ara dira sa Biblia mismo, hindi dito sa writings. Actually ang ebidensya sang mga tao nga nagahambal nga ari amo ining Lord's the Lord's day is Sunday. These are evidences coming from the writings of church father right after the book of John sa 2nd century AD. So medyo mahina ina siya nga ebidensya, pastor. Yes. Salamat mga kauturan kay ang akong partner. Grabe doctorate sa theology. So isa ni sang mga iyang nahibalaan mga kauturan nga ato giyagin share kay at least we are benefited sa iyang mga studies mga kauturan. Another point, pastor, nga ako nakita diri nga tuod nga ini nga Sabado gid ni siya, seventh day gini siya when John said on the Lord's day. Kay pastor, inablang magtuon ta sa Biblia kung hindi naton i-tune ang aton nga huna-huna sa spiritual things, hindi gid ka manamian magtuon sa Biblia. Kung i-mix mo siya sa mga worldly things ang huna-huna mo, unless nga mag-separar ka gid, mag-isolate ka gid, kag mga muyo ka nga Lord, matuon ko sa Biblia, mabasa ko Biblia, help me understand, that's the time. Pero kung gabasa ka Biblia, tubangan sang television, tubangan sang gaandar ang radyo, you will not enjoy reading the Bible. Pastor, ang punto ko amo ini, nga matuod gid ni nga Sabado, pagsiling ni John on the Lord's day, kay ara gid siya, siguro gasimba siya, pastor, gaisahanon, ga-contemplate guro siya during the seventh day Sabbath. Kay ti Adventista, Sabadista si John. Siguro, nagapungko sa isa ka bato, kay nagaselebrar siya sang adlaw nga inog pahuway. And that's the time. Nakita silang palanawon na rin sa Ginoo. Ang Ginoo nag-istorya, nagkakita sa sampalanawon. Because siguro kung sa aton moderno nga sitwasyon, siguro gakorbata si John, nag-Amerikana siya kay ti adlaw nga Sabado, nga adlaw nga inog simba. And that was the opportune time that God spoke to him. Yeah. Wala siya, pastor. Kag ini kanami bal, pastor, kay ining Book of Revelation nagakuan ni siya, nagatulutimbang ni siya sa kung ano bala tong gi-reveal sang atong ginisus dito sa Mateo 24. Diba naghambal siya kung anong matabo sa Mateo 24, what will happen in the future. Yes, in the future. May phenomena bala sa Biblia nga ang isa ka propeta o isa ka writer, ginahambal niya anay ang in general terms ang ang mensahe. Pagkatapos sina maputol gamay dason ang explanation. The problem with the prophecy of Christ in Matthew 24, wala sang explanation nga ginhatag. So ang explanation ginhatag niya dito mismo kay Juan sa ara sa Patmos and during the Lord's Day. So amuning Revelation is an explanation to what Christ has prophesied in Matthew 24. Actually, this is a revelation of Christ, a revelation from Christ and about Christ. Yes. Explanation siya. Okay, sa Tuesday, pastor, John's vision of Christ on Patmos. Na daw amo gini siya nga
ang aton nga sadsaran nga teksto kag ang aton title upod sa mga kandilyero o kon lampara nga pagbalikid ni Juan may nabati siya nga tingog na hambal pagbalikid ya pagtanaw niya sa pito ka mga kandilyerihan among them was the Son of God. Son of God. Yes. Pastor, yes. Yeah. So in the kung aton taron makita naton ining passage ining teksto diri sa kapitulo 1 bersikulo ari diri pastor sa bersikulo 12 o bersikulo 12 kag 13 kag sa tunga sang mga labi sa 13 kag sa tunga sang mga kandelero ang isa nga kaangay sang anak sang tao nga napanapton sa malaba. So Christ, this refers to Christ sa ara mismo siya in the midst of the of the lampstand. Speaking of kalendaryohan o kung lampara, Pastor, 7 candlestick, sa earthly, makita lang ni mo ni sa sulod sa sanctuaryo. So, in other words, dito ni sa sanctuaryo sa langit, nga ginabrihan sang langit sa kaywan, dito sa sanctuaryo sa langit, kag dito sa kandeliryohan, nakita ang isa ka tao. Okay? Kag ang makasulod lang sa may holy place, is the priest, is the high priest. Okay. So in other words, it speak about the rule of Christ being the high priest. Yes. Pastor. Yes. Pastor. Actually, this is an explanation. Kaangay ini sa mata ni Juan kag sa mata sa mga Hebrewanon very clear ini nga message sa ila pastor kay nga man. Actually work ini sang priest no sa sanctuary nga din sa adlaw-adlaw kinahanglan atimanon niya ang kandelero. He needs to trim, butangan oil. So this is a ritual. This is a ritual of the priest nga masami niya nga ginahimo dito sa sulod sang sanctuaryo. So the function of the priest is to look after the lampstands. Atimanon gid niya. So kaangay man na sa atong Ginoong Hesus nga nagaatiman man because ning 7 lampstand refers to symbolically to the historically sa 7 churches mismo. Yes, 7 churches nga ara during the time sa kay Juan, hindi lamang sa 7 churches but sa future churches man nga refer man sa spiritual conditions and church within in different historical periods bala na. So amo man ang kahulugan sina dra may reference man sa dra nga sa diin ang atong Ginoong Hesus ara ang iyang authority gina-impose ginaatiman niya ang iglesia, hindi lamang sa iglesia sa panahon ni Juan kundi sa aton man because these churches represents the historical periods of the church. Kanami pastor no karong ko lang na appreciate pastor nga pagkakita ni Juan sang saserdote nga mo si Kristo sa sulod sang sanctuaryo kag ang 7 ka kandeliryohan nga simbolo sang 7 ka iglesia. Ka amo ni ang mga iglesia kiti ang Revelation is addressed to the 7 churches. Ang Ephesus, Pergamos, so forth and on, Laodicea. Ang kandeliryo is representing 7 churches. Sa aton pa sa imo ginambal kay na nga ang sacerdote iyan ni pirmi ginabantayan ginatatap ni ang 7 ka mga kandeliryohan. So it shows nga si Kristo being high priest ginatatap yaman ang mga iglesia nga simbolo sang 7 ka kandeliryo kag ara ang iyang watch care, ang iyang pagtatap, ang iyang pagtanaw sa mga iglesia hasta subong. Hasta subong. Kay ang symbolical representation sa 7 churches sa ginhambal ko kaina, it may refer to primary application. It may refer to the churches, 7 literal churches. Existing during the time of John. Ikaduha tong different historical periods nga ang Laodicea sa aton nga panahon, ang Ephesus during the time of apostolic times amo na siya. So may ara man sa amo ning historical periods, may ara man ikatatlo nga ginahambal diri sa Wednesday lesson naton ining personal level application sini sa personal level nga kita ang membro especially sa atong panahon we are in the Laodicean church. Ang aton nga spiritual condition we are like Laodicean. So pwede man ma-apply naton sa personal nga level man naton. So muna ang atong Ginoong Hesus yara man sa atong personal nga
life nga nagaatiman man siya, ginabantayan kita niya, ginatanaw ka, ginatatap kita niya. Amo na kanami isang Ginoo. And we So, to praise the Lord for this. Amo na pastor, ang imo ginahambal about the application, the historical, the prophetic, and the universal application. Ang universal sa aton panahon, sa tanan nga mga iglesia, bisan diin man sa Guam, sa Thailand, kundi nga iglesia ang ginatatap sang Ginoo. So it's more on personal level na siya, pastor, yung universal personal level na siya. So amo ning presentation sa Wednesday lesson. Sa Wednesday naton nga lection, Christ message for then and now. Karon kag sa palabuton kanami, past, pastor, present, future. Yes. Amo nang kanami isang aton nga lection, pastor, nga makita nimo ang beauty. Hindi lang kay prophetic kundi ang application kanami nga ang Ginoo ara permi sa sulod sang iglesia kung paano niya pagtatap ang 7 ka mga kandiliryohan, amo man ang pagtatap niya sa aton subong nga mga iglesia. So amo ni ang kanami sa interpretation sang Seventh-day Adventist kay ari kita si historicist mo. Historicist. Kay Pastor, can you explain about historicist? Historicist isa ni ka application sang interpretation sang interpretation sang prophecy nga sa dinang interpretasyon nagsugod sa panahon sang biblical writer, in this case si Juan, kaga padayon ini andol na sa second coming of Christ. May ara man nagahambal nga preterist in which ang application or ang interpretation sila nga ang tanan nga propesya has past events na. So tapos na, natuma na. May preterist na siya. So may ara man nagahambal nga it's futurist, so future pa, paabuton pa. So kung magkadto kita sa preterist, kung hambalo na to, ang 7 churches is preterist, but silingon ang application sang mensahe didto lang sa panahon. Ti ano na lang kita hindi na pwede, hindi na ni ma-apply sa aton. Ti lokalain ba lang ang mensahe para lang sa ila kay sa aton hindi. So mas maayong ara sa historicist kay nga man pwede sa ila panahon, pwede man sa aton kag sa mga palaabuton man asa sa pagbalik sa pero hindi man very safe ang futurist kay wala labot yang present. Wala labot ang past kay palaabuton. Amo nang problem man sa futurist na kay hindi preterist before. Nga dito lang sila wala labot ang palaabuton. Ang futurist, wala labot ang nagligad, palabuton lang. That's why kita nga Adventista ang aton nga mga scholars is more on historist. Historicist. Nga it is ongoing. The past, the present, and even the future. So at least amo na siya. So ang mensahe ni Kristo is historicist. Nga it is applied sa ilang panahon, it is applied now, and it is also, ang application is even the future. Kaya ang revelation, pastor, future. Most of the revelation is the coming events. That's why natawag na siya apocalypse because it is events on the last day. Ang apocalypse means last. Okay na siya, sakto na siya, pastor. Yes, pastor. Well, anong kita panahon, ang Thursday, pastor. Message. Sa sunod nga semana, pastor, ang 7 ka iglesia. Subong gisugdan anay subong sa karon ang unang iglesia, ang Ephesus. Yes, ano pastor ang nakita mo nga mensahe sa Ephesus? Ining mensahe sa mga taga Efeso, kung atong tanon historically isa ni ka dako nga syudad sa Roman province, okay, of Asia, seaport ni siya of Asia kag tama ka importante. Pastor? I had the privilege of visiting Ephesus. Kaya it is really a big city. Though it is ruined now, kaya ang present subong nga Ephesus, Epes ang city. But ang Epes is a little bit far from the original Ephesus. Pero ang Ephesus subong pastor, kuan na lang na siya ng ruins na lang siya. So nahimo na siya nga daw tourist kuan bala. So gin-preserve na sang nation sang Turkey for tourist attraction. So ruins na siya pero makita mo ang kadako dira sang sina nga former nga city. So ang real nga syudad subong Epes malayo-layo na mga pila na kilometro away
Oh, so ginhimo daw do museum na lang na subong. museum na- Oh, okay, Pastor, yes. So ini siyang iglesia sa panahon ni Pablo na bisitahan niya o ni Juan Ni Juan. na okay. Kag of course sa panahon ni Pablo na bisitahan niya. And then ini nga lugar they are famous for their faithfulness and love. Mo ini ang naghambal diri sa aton nga lesson. Okay, they experience pressure from outside and Yes. inside, yet they remain to be what? Nagapadayon sila nga matutom in spite of the fact nga may aras ang pressure, aras ang mga problema, aras sa circumstansya nga gina-challenge ang ilang pagtuo. Padayon sila amon ang kanami sa Efeso. So, ang mensahe, Pastor, sang Episo is that may ara sila nga commendation, may mga pasalamat, kag may ara man nga recommendation. Yes. Ang commendation diri nakita na akong Pastor is that they are faithful sa ilang gugma. Okay? And then they are hardworking. And then wala nila gina-tolerate ang teachings of the Nicolaitans. Okay. And then ang ilag gugma kay Kristo kag sa ilang mga fellow members nga ano ni ang warning gali nga gamatamat na dwindle gamatamat na hinay ang ilang gugma sakay Kristo sa ilang mga kauturan. Dason ang recommendation is that balik kamo, go back to your first love, and then hate the Nicolaitans teachings, and then change, or else I will remove you. Yeah. So that's the spiritual condition during the time of the existence of the church. Yes. Pero may ara man ang atong lesson naghambal nga may prophetical situation siya, di ba? Yes. So prophetical situation, this situation happens during the time of the apostolic era. Sa amo na nga period sa church from the time of the apostles until 100 AD na siya. Kag pwede naton ma-apply siya dira. Kag pwede man naton ma-apply sa aton nga personal. Amo nang ginhambal mo kay na pastor nga universal application nga sa diin ma-apply amo na yung timely message sa Biblia nga ma-apply man ni sa aton nga sitwasyon subong nga kita nagatubang man kaangay sang pagtilaw man sang mga miyembro sa Ephesus, but we need to remain faithful. We need to remain to be steadfast in our love and faith. Pastor, why nakita ba na over na kita sa atong panahon? Kadamo pa tayo sa atong istoryan. Apang mga kautunan, next week, ang pito ka iglesia, ang mensahe sang pito ka iglesia, kagin how it is being applied until today and in the future. Amo na nga tanan kanami sang libro sang pinadayag, Pastor. Sang libro sang bugna. Okay. Ato ni duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langiton namon nga Amay, salamat gid nga ikaw pod namon sa siningiti. Salamat sang panahon kag amon nakita ang beauty, ang katahom sang libro sang bugna. Kabay pa nga magpadayon kami sa pagtuon sini para gid sa amon kag sa amon mga hinigugma kag niyan amon ikaw makita kung ang panahon mag-aabot na ikaw magakunsad gikan sa kalangitan. Salamat ngay mo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.